Maayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube kag sa KCAT Channel 11. Nagbabatian mo kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagiyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Manukan country tenants nagsugot ka magsaylo. Tugutan sila nga magtinir sa daan nga manukan tubtub matapos ang ila sa layluhan. Driver nga nag-counterflow sa viral video sa flyover. Gintikita na sa bitaw. Pagbungguan na isang parehos nga katapos ang unega nga grupo ginapaabot sa duha ka mga banwa sa Negros Occidental. LPA magadalas ang ulan sa bilog nga Visayas. Kag sa Good Vibes, kilalahon ng English-speaking nga manugtalaba sa Manukan Country. Natanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, low pressure area magadalas ang ulan sa bilog nga Visayas. Duha ka mga weather system ang nagaapekto sa karon sa Pilipinas. Ang southwest monsoon kon hangin nga habagat nga mong nagadalas ang ulan sa western sections ng Southern Luzon, Western Visayas kag Mindanao. Ang LPA naman nga as of 3 AM, yara sa 200 kilometers east-northeast ng Surigao City, ang nagadalas ang ulan sa Visayas, Southern Luzon kag Bicol Region. May posibilidad nga mangin isa ka bagyo ang ini nga LPA kag kun makasulod sa Philippine Area of Responsibility pagatawgon ini nga bagyo nga Butchoy. Bisan hindi mag-develop sa bagyo, magadalas ang ulan sa Visayas ng LPA. Magluwa sa LPA, wala na sa iban pa nga na monitor nga weather disturbance ang Pag-asa. Sa number 9, walo ka mga teams maghahampang sa National Chukball Championship 2024 sa Bacolod City. Makaligan ng 5 katuig liwat nga nagbalik ang pahampang para sa National Chukball Championship 2024 sa Bacolod. Kaina, opisyal nga ginbuksan ang kompetisyon sa Chukball Association of the Philippines nga gintambungan sa mga city officials sa Bacolod City College Activity Center. Ginalauman sa syudad nga mas mapasanyog ang sports tourism. Ang Chukball competition nga kabahin na sang tuigan nga Mascara Festival Celebration. Magalawig ang kompetisyon halin July 17 to July 19 sa BCC Activity Center. We missed our friends from Manila, Butuan, and other teams that competed in the previous national tournaments for different reasons. Pandemic happened. So let's savor this moment and do your best because we have waited for this for so long. Sa number 8, probinsya sa Negros Occidental nagbakal sang 11.7 hectares nga duta nga katupad man lamang sang Mambucal Resort and Wildlife Sanctuary. Tuyo sini nga mapangapinan ang palibot kag mas mapaayo pagid ang development sang resort suno kay Acting Provincial Administrator Alberto Nelias Jr. Ang 11.7 hectares ang dugang sa mga 24 hektaryas ng adaan sang Mambucal Resort kung sa diin ang special patent title ang gin-turn over sa probinsya sang Lunes. Sinilamang ang probinsyang nagbakalman sang 1.1 hectares nga nagabalor sang 9.5 million pesos gikan kay Napoleon Ledesma. Sang December 27, 2023, nagbakalman ang probinsya sang 82.6 million pesos nga balor sang duta gikan sa Mambucal Resort Development Corporation Incorporated. Ang dugang nga ginbakal nga mga duta ang nagabalor sang 92.18 billion pesos. Sa number 7, landslide nagluntad sa banwasang Valencia sa Negros Oriental. Bangod sa mabunog nga ulan sa Negros Oriental, nagtuga ini isang landslide sa sitio Pulang Tubig, Barangay Malabo, banwasang Valencia sang kagabi. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, wala malabyan sa mga motorista sang kagabi ang dalan padulong sa Barangay Malabo bangod sa mga bato nga nagkalahulog kag natumba nga puno sang kahoy. Wala naman sa may nasamaran nga persona sa among nga insidente pero apektado ang linya sa kuryente bangod sa natumba nga poste. Gili naman naging pahawanan kaina ang dalan nga hindi malabyan. Sa number 6, may kangtanan sa negosyo bilang isa ka contractor ang isa sa mga ginalantaw nga anggulo sa pagpatay sa isa ka lalaki sa Barangay Sumag.
Base sa nakuha nga mga impormasyon sang PNP, ginpablatan na sadtong biktima nga si Greg Alvin Hilito bangod sang estafa kag ginserbihan na sang demand letter. Suno kay Police Captain Michael Tuburan, ang station commander sang Police Station 9, padayon ang ilang pagpangusisa sa background sang biktima agud may baluan kung ano gid ang motibo sa krimen. Hulyo 2022 sa ginpablater si Hilito sa Boracay bangod sang estafa kag pagbaon sa iya sinigin issue nga cheque. Ginpadalaan man siya sang demand letter sa isa ka construction supplier bangod sang utang nga nagabalor sa 800,000 pesos. Ginausisa man sang PNP ang alegasyon sang pamilya nga nakabato na sang pagpamahog ang biktima bangod sa mga ginasudlan sini nga kontrata. Kahapon sang gintiro si Hilito sa Barangay Sumag matapos lang nga makapaniyaga. Sa number 5, mga election supervisor kag elections nagpabutyag ng suporta sa kay Comelec Commissioner George Garcia sa tunga sa aligasyon sa bribery. Hindi lamang ang mga commissioners sa Commission on Elections ang nagpabutyag sa suporta kay Commissioner Garcia kundi pati ang mga election supervisor kag officers nga nagaupod kag nagabulog sa iya. Sa official statement sa 82 ka election supervisors nakasaad nga ang aligasyon batok sa ilang chairman ang wala sang basihan. Mismo ang mga nag-aakusa sa kay Garcia ang nag-ako nga ilagin sila nga ebidensya ang gikan sa unknown sources kag unverified. Nagapati sila nga ang tuyo hindi lamang para pakalainon si Garcia kundi isabotahe man ang preparasyon sa COMELEC para sa automated election sa 2025. Ilagi na pahayag ang ilang suporta kag respeto sa kay Garcia. Ang bribery allegations may angot sa pag-award sa automated election contract sa isa ka joint venture nga nagalakip sang Miro nga isa ka Korean firm. Sa number 4, pagpatukod sa Asenso Yuhum Villages sa Barangay Estefania ang Indiana ipadayunon sang syudad. Ginsili ni Councilor Vladimir Gonzales nga nagpabutyag ang developer sa ginaplano nga Yuhum Housing Village sa Barangay Estefania nga nagdesisyon sila nga hindi anay sugura ng proyekto. Magahulat na lamang sila sa main resulta sa ginapatuman niya housing program dugang pa ni Gonzales. Samtang nagapadayon naman ang land development project sang Yuhum Housing Project sa Barangay Banago. Ginsilin ni Gonzales nga gina-finalize pang rates antes matigayon ng pagsugod sang construction sang 13 ka mga buildings kundi may 279 ka mga housing units ang kada building. Sa madason nga binulan, ginapaabot ang construction sa mga housing units sa pribado nga duta nga ginapanagiyahan sang pamilya Gonzales. It's ila decision Inpawi sang ila discussion nga sang owner. sa donation. No, it's just like Banago, pareho man lang siya privately owned, but the owner, the developer decided nga mawait-and see lang siya. Sa number 3, pagbungguanay sa parehos nga katapos ng United Negros Alliance ang ginapaabot sa duha ka mga banwa sa Negros Occidental. Sa Agosto pa sunod sa kay Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga nagaserbi man nga Secretary General sang UNEGA magasapol ang partido para maplastar ang tanan sa 2025 elections. Sunod kay Escalante, nakip sa ilang katalakayon ang ginapaabot nga pagbungguanay sa Upod Manila sa partido sa banwa sang Moises Padilla kag Binalbagan. Iyagin sila nga ginapaabot ang pagsumpunganay ni Moises Padilla Mayor Ella Garcia Yulo kag Vice Mayor Ian Villaflor sa mayoralty race. Sa Binalbagan naman, ginapaabot suno sa iya ang pag-challenge ni Anay Mayor Manuel Aranda kay Mayor Alejandro Mirasol. Katapo man si Aranda sang UNEGA suno sa iya. Ginalantaw nila sa sining nga sitwasyon nga ang pinaka-logical nga matabo amo ang pagkilala sang equity of the incumbent. Samtang si Councilor Aniejo Nicor naman sa Banwa sa La Castellana ang ginaapabot nga magabulos sa iya utod nga si Mayor Rumayla Nicor magilimutan ngayara sa iya third term suno sa kay Escalante. Lubos naman ang suporta sa partido kay Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magabalik sa 4th District bilang congressman kag ginalantaw nga iga-challenge ni retired DPWH Regional Director Engineer Leia Delfinado. Sa number 2, driver nga nag-counterflow sa naging viral nga video sa flyover sa Dalan Magsaysay ang nakilala na kagintikitan sang bitaw. Naging viral ang ini nga video nga kuha ni Joy C. sang Lunes sa may flyover sa Dalan Magsaysay. Nagsugata siya nga lane sa mismo nga flyover ang isa ka Toyota Vios. Ang Toyota Race naman, hinali lang nga nagliko sa pagpanawag sa flyover.
Sa programa nga isugid kay Mayor sunod kay Jose Antonio Robelio, ang Deputy Assistant sa Bacolod Traffic Authority Office, tigayo na nila nga nakilala ang tag-iya sang driver sang Vios pinaagi sa bulig sang LTO. Kahapon iya na nga nasugilanon ang driver nga nag-aligar nga ini ang kahiyo na gid kay diabetic. Amukod nga nag-overtake kag nagsugata sa nagataklan nga salakyan sa flyover. Pero sa piyak sa iyang rason, gintikitan siya sa gihapon sang bitaw bangod sa mga baylasyon nga disregarding traffic signs kag reckless driving. Nagpangayuman sang pasaylo ang driver. Ginatinguha naman sang bitaw nga makilala pagid ang driver sang race para maisyuhan sang citation ticket. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Manukan Country sa Bacolod City liwat na naman nga ginbuksan matapos nga magpasalig ang mga tenants nga magasugod na sila sa pagsaylo sa bagong nga pasilidad sa mismo tabok man lang sa Manukan, subugod buwas nga adlaw. May report si Nico Delfin. Nice. Okay, come on. Ginawa na naman ayok Naislan sang kalipay ang kalain sang buot sa mga tenants sa Manukan Country matapos kaliwat nga ginpabuksan kagin pangkakas ang katapo sang City Legal Office Enforcement Unit ang mga caution lines sa ilang nga ginadumala nga stall sang inilang nga hapon. Ini matapos nga nagpasalig sila kay Mayor Albi Benitez sa ilang nga pagsinapol kay nasang aga nga sugura na ang ila pagsaylo sa temporary facility sang SM Prime Holdings Incorporated sumugod buwas tubtob sa katapusan sang Hulyo. Nagpinalakpak man sila sang ginanunsyo ng day Councilor Celia Flor kag Vladimir Gonzales nga gintugutan ni Mayor Albi ang ila dungan nga pagnegosyo sa temporary facility kag sa daan nila nga stalls tubtob Agosto 19. Okay, si Mayor na mag-operate na mo simultaneously. Kung gusto niya matabok na wala disruption sa inyo na negosyo. Not a day. Kaya kung mapasay mo kahit kung nasikita mo din isang operate, wala pa malangga wala ka sa board out. Pwede ka mag-board outside. So that wala sa pwede nga wala adlaw nga mag-impact ng inyong negosyo. Okay? Sa ginpatigan nga final negotiation, ginpabutyag sang alkalde nga hindi niya luyag matamaan ang mga tenants kag pati nang ila sini nga mga trabahador sa pagsugod sang construction sang bag-o nga Manukan sa reclamation area. Gani ginduso niya nga matukod ang night market sa ginpasaradaan nga Father Ferrero Street sa tubang lang sang Manukan. Ang dala nang pwede magamit sa mga vendors nga extension, magluwas sa duga nga parking space ang mall nga ayoon sang alkalde nga mapagamit temporaryo sa mga vendors. Kay happy man. Ano masiling mo karon? At tinatagyan man ng namong ginapangayo. Nang na. Goods ka na, Goods na. Ginpasarada na sang syudad ang Manukan sang Martes. Bangod wala naggiho ang mga tenants nga ariglohon ang ila linya sang tubig kag kuryente sa gintalaan nga temporary facility. Kaina, ginpalantaw sa mga tenants ang ilang mga insalayluhan sa tabok lang gid mismo sang daan nga Manukan. Libre nila nga magamit ang pasilidad sa sulod sang 18 ka bulan hasta nga makasaylo na sila sa bag-o nga Manukan nga mong ginapaabot mas makahatag sang dugang nga bugal kag atraksyon sa Bacolod. Buwas ginapaabot nga buksan sang mall ang temporary facility agud makasaylo na sang ila pagkabutang ang mga tenants. Nico Delfin para sa DJcast Negros. Sa good vibes, sa piyak sa nagluntad karon nga tensyon sa Manukan Country, isa ka manugtalaba ang makahatag sang good vibes. English speaking ang manugtalaba nga si Bronson. Aton siya nga kilalahon sa report ni Romeo Sobaldo. Open hit but open score rather. Slow but not so slowly that you might get in out eh. How to take a triplet talaba to open it right away. Basi isa ka na sa naka-order sa iya sang talaba. Basi suki ka na niya. Makakilibot ang English niya nga mga hirit. Siya si Alfredo Alunan, aka Bronson. Si Bronson, kilala na sa Manukan Country, kaya nagatanyag siya sang talaba sa mga nagakaon diri. 7 pa lang siya katuig, nagaupo na siya sa iya nga iloy sa pagbaligya sang talaba sa daan pangalokasyon sa Manukan sadto sa Quadra Street sa Bacolod City. Subong 61 years old na siya, nagabaligya siya sa gihapon sang talaba nga gikan pa sa Rojas City. And because my mama usually be the
The one who bring oyster in Manukan since she's the pioneer rather, and I'll be the successor. Pioneer sang? She's will be the pioneer who bring oysters in Manukan. That's my mother before. Ang ginabaligya nila nga talaba amo ang nagbuhi sa ilapito ka mga kabataan sang iya nga misis. Ang iya misis nagahiligay noon kun istoryahon naanad na siya kuno sa iya mister nga Inglesero. Nga Ilonggo niya lang. Kaya balaan mo sa Ilonggo niya lang? Oo. Pero sa'yo may mag-English? Ito yung mag-Ilonggo, English na niya gidya. Kay tungod? Amo kanya sa iya nga ano na gidya. Pagpanguloy kasi mo, English man siya? Ano? Pagpanguloy kasi mo, English ha? Bigkadlaw ka ha? Pagpanguloy kasi mo, paano ka mo sa bahay? English anay man? English anay man. Kasi tungod sa English ay. Waya. High school ang natapos ni Bronson. Iya nga gin-share kung ano ang iya naging sikreto kung nga naga-English siya kung mag-istorya sa iban nga tao. Why are you very good in English? That is the one thing, the secret of my oyster. No such varieties of food that can provide elements and minerals that it takes about 7 or 8 rather. And due to the wonder of the such nature alive, a small living thing such oyster itself. You know, the pursuit of scientific nature rather. It's like the old again, kayamin, riboflavin, and sinakuplavin. Unless it will come out ito only one, it produces pure iodine. Subo nga ginsira ang manukan kag natalana nga magsaylo suno sa iya, padayon siya nga magaupod kundi gid man dalon ang manukan vendors. Livelihood is in Manukan. Dala na How nakaasa. is it that the Manukan, the chicken barbecue and my oysters are so very make it buto in perfection. Chicken with matching oysters. So whereas the Manukan will transfer, I'll be there already. You go also there. I'll be also there. So you're ready to transfer anytime? Anytime, as soon as possible. You know. Iniabi ang palangabuhian nga kinaangdan niya na, kag diri na sila nabuhi sang iya pamilya. Gani kundiin kuno may inasal nga manok, dapat mayara sang talaba. Nagipamang ko tuwid siya kung garap siya, kaya pang rap ang yang English, pero straight wala ito tuntat. Daw nakita ko nila sa pelikula sa bata, siya dako na sa galing negosyante na subong. Kaya ito mga balita sa Negros Subungan lang. Kaya man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa ibong nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subado, mayong hapon.